Ana. And good evening lang sa mga ka-action na mo na nga nag-monitor tonight na nagahang ang aton sininga computer. Pero ariwa. Okay, si Ma'am Yvonne Bonshare, good evening action na Dale. Amuman kay Ma'am Ann done sharing. Madaming salamat. Sir Alex Monteza, kamusta ka sir? Share. Uy, nagagawa mga kung share action Ann. Okay. Okay, si Ma'am Navarte Macario, mayong gabi man, kag present man, si Rhea May Ladio. Good evening, Sir Dale, Ma'am Ann, model ako from Barangay Odyong, Moises Padilla. Tingala ko damo comment, kita mo, dili ka na. Ha? May mga inugba naman kita diri sa aton sininga. Si Ma'am Yvonne Buwetcher, good evening. Yes. Kag sa mga members ng Energy Fans Club, mayong gabi man. Bo, to ka namin Si sa matulog. Atia Kim Ariman Caber, this is my life action. Oy, Gino Senedo, Dobago, Action Ana. Magandang gabi po, Action Dale. Pabati lang ako sa family ko sa Isabela Negros Occidental, sa may Barangay 5, Family Senedo, at ganun din sa Family Sikor at maraming salamat po watching from Dasmariñas, Cavite. Ayan. Ayan. At nagtatagalog na din si Dale. Si Ma'am Janet Okendo, good evening watching from Cavite. Wow, dami kita action ang mga out of town or outside Western Visayas nga mga listeners tonight. Sa kay Ma'am Rhea May, nabasa mo rin isa, si Ma'am Rhea May Ladjo. Sige Ano lang yun kay... Ariwa, si Mama Barbecue. Sa De La Peña Barbecue. Hindi ko lang ma-pronounce yan. Yodi Torta De La Peña Barbecue. Kabalo ka. Yung gusto mo social. Kabalo ka. May ginsugid ni Section Boy sa akon. About sa iya. Kay Mama De La Peña. Kay De La Peña. Aha. Oo. Nga. Wala lang. Mayong gabi sa inyo nga duwa sa luwat. Lola Turing, nagaluto samtang nagapamati kag lantaw sa inyo. Uy, basi mabatok dalang ginaluto mo Lola. Good evening dira sa inyo. Thank you so much. Kay Yodi Torta. Dapat bangas lang action naman sa mo na. Yodi so. Karong kong islang ko din. Sige, good evening dira sa imo kay Family De La Peña. Madamo gid nga salamat. Kay Sir Alex Montasa mayong gabi. Sa kay Sinapagidale. Bantayan niyo mga ka-action ang further investigation sang bago PNP regarding sa shooting incident nga natabo dira sa may area sang Barangay Maaw, Bago City, Subong nga hapon action-an. May mga initial details ang ginpalambot sa Action Radio regarding sa names ng victim action-an. Pero mas mayo kun ang Chief of Police gid mismo ang makapalayag sa publiko. Nawasa mo na ni si Trabs Fritzy. Uy, may sunog kuno sa may panaad. Panaad. Tuguli ang Mansilingan. Oo. Sige Si Milo ni siya, Huyatid Amit. Good evening, Action Daily and Action An. Watching live sa Barangay Bata. Nag-monitor sa may Barangay Bata. Thank you so much, Ged. Stand by mga ka-action kay ginamonitor man sang news team ang fire call sining hapon or sining gabi action-an dira sa area guro sang Mansilingan. Sige, padayon lang sa pag-comment down sa inyong sining mga komento kag bali Mansilingan nga siya action-an technically speaking ang panaan. Sige. Pero pwede ka makalabay sa Alihis para makalusot ka dito. Pero ang mga DC1, DC2, DC3 Alihis siya nga subdivision. Stand by mga ka-action para sa detalye sa mga balita national.
Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa nitalinasang balita nasyonal. Wala nagapanawagan ang grupo sa mga health professionals sang time out kundi nagapangabay sa mga empleyado kag sa gobyerno nga i-decongest ang mga olubrahan kag public transport kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases sa Pilipinas. Sunod kay Dr. Tony Dan sang Health Professionals Alliance Against COVID-19, 80% sang intensive care units o kon ICU sang COVID-19 referral hospital sa Metro Manila ang okupado sa karon. Sunod kay Dr. Aileen Espina, dapat i-decongest sa mga empleyado kag iban nga negosyo ang workplace pagi sa pagpatuman sang work from home setup o kon staggering work hours. Nalawagan man si Espina sang maayong ventilation sa ulubrahan. Kinalantaw ni Dr. Beverly Lorraine Ho sang Department of Health ngang wala pagsunod sang pila ka mga establishment sa ventilation rules nga gintalana sang DOH ang posible nag-contribute sa pagsaka sang COVID-19 cases. Rekomendar sa National Task Force kung NTF against COVID-19 kay Presidente Rodrigo Duterte nga limitahan ang kadamuon sa mga inbound passengers kasunod sa panibagong nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sunod kay NTF Chief kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. inikabahin sa tuyo sa gobyerno nga mapanubo ang kaso sa COVID-19 sa diin ang pagsaka ginaangod sa bagong nga variant sa virus kag halog nga pagsunod sa health protocols. Nagpatigayon sa nga pagsapol ang NTF kag intalakay ang posibilidad nga overseas Filipino workers lamang ang tugutan niya makasulod sa pungsod. Gintalakay man ang posibilidad nga suspensyon sa 2 ka semana para sa returning OFW dumuluong kag non-essentials. Magabato ng Pilipinas sang 1.4 million doses sang Sinovac vaccine sa karon nga bulan sang Marso. Ining ginalakipan sang 400,000 ka doses na ginduna sang gobyerno sang China kag 1 million doses na ginbakal naman sang Pilipinas. Sunod kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., Marso 24 ang tentative nga petsa sa pag-abot sang gindunar nga bakuna. Samtang sa Marso 28 naman magabot ang ginbakal nga bakuna. Ang unang batch sang Sinovac vaccine nga 600,000 doses sa ginduna sang China ang lagabot sa Pilipinas sadtong Pebrero 28. Mahimo nga magdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte sa national emergency bangod sa African Swine Fever kun ASF kag nagahulat na lamang sa formal nga rekomendasyon sa Department of Agriculture. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginahulat pa sa Malacanang ang dokumento para mapirmahan kag mapatuman. O kung sa naibaluan, ginabaso sa ASF ang kamatayon sa 4 milyones nga ginasagod nga baboy sa bilog nga pungsod nga nagresulta sa limitado nga supply sang karne sa madang mga lugar kag pagsaka naman sa presyo sang baboy sa pila ka lugar sa pungsod. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 33 sa Action Radio Philippines Standard Time D3 bayo mga ka-aksyon mayara sang extra virgin coconut kag vitamin Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Martes sa Marso 16 sa tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Kag Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo